This public service content is brought to you by Grace Pharmacy. Kilalahon naman nato ng isa ka grupo nga nagatrain sa mga kabataan nga magbulig sa pag-amlig sa palibot. Mga plastic bottles nga ginahimo na nga basura ang ila ginahimo nga eco bricks. Ang ilang storya sa sini nga episode sang Baganihan. Ang mahigko nga coastline sa pila ka mga barangay sa Bacolod ang isa lang sa mga nagduso sa 24 anyos nga si Elmer Maynard Calimpos nga suguran ang Ecological Saturday Initiatives o kon EcoSat upod sa mga kabataan nga nagaedad siyam tubtob 12 anyos sa Barangay Tangub. Sa bulig sang katapos ang Bacolod Core o kun Children Optimization for the Revitalization of Environment, ginsuguran nila ang kampanya kontra sa marine pollution sang 2018. Gintudloan nila ang mga kabataan kung ano kaimportante ang pag-amlig sa palibot. Lang taman patihan ang science nga ginatuwag. Hambal nila by 2030 2030, hindi nababuhian ang kalibutan. Bangod sang tuman, kainit. Kag nga ami aray diri subong sa ginatawag nga climate justice. Ilaman ginsuguran ang paghimo sa mga eco bricks, mga recycled bottles kag plastic nga ila ginagamit bilang construction materials. Kaya ang goal magit sang eco brick is to incarcerate ang carbon man nga pwede ma-produce sa mga plastic sa atmosphere. Antes nag-pandemic, ginlunsar man sa grupo ang Core to Schools, kundi nangin kaupod naman nila ang mga bulutuan para mapasanyog ang kampanya batok sa single-use plastic. Halin sa pila ka mga eskwelahan sa Bacolod, ang grupo ang nakalabot na sa Banwa sang Valle Hermoso. Nagkakadto kami sa different schools from different parts of Negros Occidental kag Bacolod City para mag-conduct ng seminar and workshop on plastic pollution and climate change. And once na makakanda kami sir sa nga mga workshop, we try our best to lobby to the school if they can integrate mga environmental policies and specific projects just like eco bricks na ma-integrate siya sa ila. Like for example, creating bench out of eco bricks. Si Elmer ang katapos ang Green Alert Negros sang 2019. Siyang nagaisahanon nga Pinoy nga nangintiglawa sa Global Youth Summit sa Switzerland. We are more on a servant than being recognized. So low-key lang kami sir, kag dara lang gid kami naga-stay sa communities kay it's really fun to communicate and interact with children and officials, with barangay officials. Paagi man sa grant nga nabaton sang grupo halin sa international community, napasanyog nila ang kampanya para mapahaganhagan ang epekto sang climate change. Nasugdan man nila ang EcoSat activities sa mga kabataan sa Barangay 27. Kay kadamo pala sa mga kabataan nga ara lang sa dalan nagahampang sang mga larong Pinoy. Kag nakita namon nga bisan in the middle of the pandemic to kahilway siya pun sa mga kabataan hambal namon why not nga i-replicate namon ang project namon sa Paroklo 58 sa Tangub sa Barangay 27. Kag amo to sir gilabi namon siya sa Barangay Council sa Barangay 27. Kag most of the barangay kagawads and even the Barangay Kapitan was amenable of our project idea and the concept of the project. So that is the reason why may masobra na sa isa kagatos ka mga eco warriors nga na-train ang grupo sa karon nga mo naman ang nagahimo sa initiatives sa ilang mga komunidad upod ang mga kasubong nila nga hubines. Sila naman ang nagapanguna sa mga coastal kag mga cleanup activities sa barangay. Ang core na kalabot di sa among barangay para tudloan kami kag ako gid ang napili nila to be a part of it. As a core hero, talagsa gakalipat man ko nga hindi pili magamit plastics pero subong gagamit ako mga eco bag, mga reusables kag ang mga nagamit ko kinahimukan paraan mga designs para sa sulod na akong kwarto. And damo gid kami natunan about this core and I'm so happy nga nakalabot din sila. And thank you also kay na Sir Elmer kag sa mga volunteers nga kakip sa amon learning para ipalaptaman naman sa iban ang mga natunan namon.
Siling sa grupo nga Bacolod Core nga mas mahapos itudlo kag mapabilin sa mga maggagmay nga kabataan ang kampanya para sa pagpangapin sa palibot sang sa mga may edad na. So it feels like very wonderful, and we are very grateful because afterwards, hindi lang sir knowledge sa environment kag climate change ang nabalaan nila, but they are ready and they are interested to be leaders in the future, nga maging leaders ang ila barangay, nga maging future sang guni ang kabataan. Kagamo ginang goal namon sir nga hindi lang kami mag-stick lang gid sa environment, but later on how to relate environmental issues to different issues in the society like poverty, health, socio-economic. Nagapati man sila nga dapat matagaan pa sang tingog ang mga lamharon angot sa pagtukod sa mga pulisa nga sarang makaapekto sa palibot. Iniagod man mapabilin pa ang katahom sang palibot nga pagasublion naman sang masunod sa ilang henerasyon. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana. This public service content was brought to you by Grace Pharmacy.